Sa Bacolod City naman, lalaki nga may sakit sa tagipuso na sapwan nga wala na sang kabuhi sa cottage sa isa ka beach resort. Samtang isa ka minor de edad na lumos patay samtang nagapaligo sa baybay. Yaring balita nga itong gintutukan. Wala na natabangan ang 5 katuig nga bata nga lalaki matapos na lumos sa isang beach resort sa barangay Punta Taytay, Bacolod City kahapon. Ang biktima nga residente sa Barangay 40 kag nagupod sa imong himata para sa ila Sunday outing sa beach. Kaya mo itong pinakasubo ang kwan kay ang nanay wagi kabalo nga ang bata ay nag-excursion gali sa ano. Di dapat man kita mismo nga tag-iya, hindi man tag-iya ang nabasulon ta kita mismo nga nag-excursion ng kabataan dito pabayaan eh. Matapos ang kapin 15 minutos sa pagpangita, nasapwa na lang ang bata nga nagalutaw-lutaw sa dagat. So far sa pandemic, especially sa mga bata, ara nang tapat sa balay. From beside sa accident nga mga kalatabo, maprotektahan pa sila sa COVID kaya up to now wala pa vaccine sa mga bata. Nasapwa na lang nga nagakulob, kag may nagatulong nga dugo sa ilong kag baba sa 39 anyos sa si Ian Escaro sa isa ka cottage ng beach resort sa Barangay Punta Taytay. Sunod sa 11 partners ni, may sakit sa tagipusoon si Escaro. Nagpabaybay ini sa pagpati nga mas mamagaan ang pagpalaminot sa dughan kung makapahulom-hulom sa dagat. Nalisensya siya katatay nga maligo kuno siya. Tapos mga squanic bala. Ti wala man ko kabalo nga naglakat mo. Giadtuan lang ko to sa mga tanod sa barangay. Nga lang taon kuno kung ara kuno ang kung bana kuno ni. Wala man sa may nakita nga foul play sa kamatay ni Escaro. Ginapatihan niya posible ginatake ini sang iya sakit. Opo, Chirinal Casilio, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.